Lalaki ginlabo sang iya sini Ugangan. Suspetsado arestado matapos magpalagyo sa kapulisan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok exclusive. Ginlabo sang nakainom nga suspetsado ang iya man lang sini nga Ugangan takna alas 10:20 kagabi sa barangay Gihaman, Liganes. Ginkilala ang suspetsado nga si Elvin Landero, 46 anyos, pila sa kamot ang naagom sang Ugangan nga biktima nga si Romeo Solquillo, 72 anyos, sang amuman nga barangay. Base man sa investigasyon sang kapulisan, temprano pa lang ginbaid na sang suspetsado ang iya sin nga binangon kag tuyo gid nga mayara sang labuon. Ginkakibot sang Ugangan nga golpeada lang ini ginlabo sang iya Umagad. Gainit ning ulo niya bangod kay hindi sa gusto nga mamana ang iya bata nga nagabusong subong sang 4 ka bulan. So sang pag-inom niya kagabi nag-trigger dito ang iyang akig. Gilayon nga gidala ang biktima sa ospital matapos mapilasan sang ginsagang ang pagpanglabo sang iya Umagad. Sobra nang pag-isip gani. Sobra nga isip ni pamatyon mo sila. Buhay ko nagsiling nga pamatyon kasi. Mo ano nga rason? Siya ay nagsagang tong ginunos lagi doon na pito na ko sang ginasiling nila sa kon. Subong estable naman tong iyang kimtangan. Gintuyo pa sang suspek nga magpalagyo kag sa madugay nga paglagsanay naabtan gid man kag naaresto sang kapulisan. Magapangatubang sang kaso nga frustrated murder ang suspetsado. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.